nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mapagulong dinalan sa mga balita lokal, Negros Occidental COVID-19 patient number 2 nagnegatibo sa ikaduhang RRT-PCR test. 27 ka inner border check-up points, posible kakason sang BCPO kung ipaidalom na sa GCQ ang syudad sang Bacolod. Sa balita national, 32 ka mga health workers napatay bangod sang COVID-19. Mga higher educational institution magabukas sa bulan sang Agosto. Maayong aga Bacolod, may aga bilog-gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Abril 30 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin mo. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa mga balita lokal, nagnegatibo sa ikaduhang real-time reverse transcription o kung polymerase chain reaction o kung chain reaction test ang COVID patient number 2 sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Health Office Nurse Francis Christian Grupe, ini nga pasyente amo ang 42 anyos nga driver nga taga Banwa sang Lakas Tiliana kag nagpositibo sa virus adtong Abril 20.
Duwa pa ni grupo, negatibo man sa test ang mga miyembro sa pamilya suri, kag mga close contacts, kalakip na ang mga healthcare workers nga nag-atipan sa pasyente. Sa karon nga adlaw Abril 30, liwat nga kuhaan sang test ng pasyente, kag kung liwat nga magnegatibo ang resulta, ini ang kabigo naman nga recovered. Una na nga naka-record o naka-recover ang COVID patient number 1 nga taga Banwa naman sang EB Magalona. Sa karon ginahulat pang resulta sa ikaduha nga test sa duha man ka mga nabilin nga COVID-19 positive sa Negros Occidental. Naka-record naman sang isa ka panibagong nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas. Base sa records ng Department of Health Western Visayas, ang panibagong nga nagpositibo sa masakit among isa ka 28 anyos nga babayi nga taga Haro syudad sang Iloilo kag naka-facility quarantine na sa karon. Dugang pa sa 132 kag ginpagawa nga laboratory test, isa ang positibo kag isa ang repeat test. Mayara naman sang 130 ang nagnegatibo sa masakit kag wala na sang repeat test nga kinahanglan. Sa kabilugan ang Western Visayas, ang mayara na sang 63 ka kaso sang COVID-19 base man sa ginpagwa nga record sang DOH Western Visayas na petsahan Abril 28. Posible naman nga kakason sa Bacolod City Police Office ang 27 ka inner border kung ipaidalo ang syudad sa Bacolod sa General Community Quarantine. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa BCPO, magapabili naman ang 7 ka check-up points sa mga boundaries sa syudad agon masiguro nga ang magagwa ka magasulod hilway sa COVID-19. Doon pa ni Pico, ginapaabot na sa Bacolod PNP nga magalawig ang linya sa masalakyan sa panahon nga patuman ang GCQ sa karon. Nagahulat ang kapulisan sa guidelines angot sa implementasyon sa GCQ. Sa nabaluan nga ang siyudad sa Bacolod, nagahulat pa karon sa ilas ning apelasyon na sa Interagency Task Force sa pangabay nga i-extend ang ECQ sa siyudad sa Bacolod. Sa iban pa nga balita lokal, ginkumpirmar naman ni Negros Occidental Police Provincial Office Public Information Officer Police Major Edison Garcia nga malapit na sa 2,000 ang mga violators sa curfew humalin sang ginpatuman ang general kag enhanced community quarantine sa bugos nga probinsya tinalikdan nga bulan. Sunod kay Garcia, umpisa Marso 17 tubtob Abril 28, nagdangat na sa 1,733 ka mga persona ang nadagpan sa curfew kag 120 naman sa kaso sang disobedience. Dugang pa ni Garcia, magapadayon pa ang pagpangdakop sang kapulisan tubtob matapos ang ECQ. Ginpahayag naman ni Garcia nga handa ang ila ahensya nga basakaan sang kaso ang sinuman maglapas sa executive order sang kada local government sang probinsya. Masobra 100,000 ka pesos ka balor sa ginasuspetsuan shabu ang recover sa mga kapulisan sa idalom sang Silay City PNP sa bypass operation sa sitio Dakutan Dako, Barangay Mambulak, Siyudad sang Silay. Ang mga natakpan ginkilala sa kay Ernie Abela, 47 anyos, kag Evelyn Adeva, 32 anyos, lunsay pumuluyo sa muman nga lugar. Sunod kay Police Major Rolly Pondevilla, ang hepe sa Silay City PNP, naaktuhan sa ilang ahensya nga nagabaligya sa ginasuspetsuan shabu ang mga suspek, rason nga gindakop ang ini. Na-recover ang 5 ka plastic sachet sa ginasuspetsuan shabu nga nagabugat sa 7 ka gramo ka may market value nga 105,000 pesos. Nakuha man sa mga nadakpan ang 6 pa ka mga tutor kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Arestado naman sa check-up point sa Police Station number 10 ng mag-abyan nga nagaangkasanay sa motorsiklo matapos makuhaan sa ginasuspetsuan shabu. Ang mga suspetsado ang ginkilala sa ilan nanday James Ampong, 30 anyos ang purok Saturn Phase 6B kag Leo Degario Asuncion, 23 anyos ang purok San Roque 1 tanan sakop sang barangay Handumanan, Siyudad sang Bacolod. Na-recover kay Ampong kag Asuncion ang shabu kag shabu paraphernalias. Sunod kay Police Captain Armelin Vargas, hepe sang Police Station number 10, nadakpan ang duha sang nagligan nga gabi sa Bangga Totong, Barangay Felisa, Siyudad sang Bacolod. Sunod kay Vargas ang duha ang drug surrendery kag nakagawa sa prisuhan matapos makapatigayon o kung mag-apply sa plea bargaining agreement. Nadak pa naman sa mga barangay tanod sa barangay Sumag ang isa ka miyembro sang Basag Kotsi gang matapos marakpan sa akto ginbuka ang kristal sa salakyan. Ang ining nadakpan kilala kay J.R. Alayon, 28 anyos, sa puro KBS sa barangay Sumag, diri sa siyudad sa Bacolod.
Sunod kay Police Lieutenant Jonito Pastrana, ang hepe sa Police Station 9, si Alayon ang ginarasto ni Tanod Alejandro Malunes sa makita niya ang akto nga pagbuka sang kristal sang Isuzu D-Max ng panagyahan ni John Albert Vinzon. Sunod kay Pastrana, nakapark ang salakyan ni Vinzon sa Purok Fatima 1, Dalan Araneta sa Barangay Sum, ang siyudad sa Bacolod, sang matabo ang insidente. Nakuha kay Alayon ang isa ka cellphone, relo kag cash nga 7,000 pesos sa sulod nga among nasulod sa salakyan ni Vinson. Si Alayon karon ang yara sa custodial facility sa Police Station 9 samtang ginipreparar ang kaso batok sa iya. Naglamot naman sa 300,000 pesos ang balor sang kalitan nga gintugas ang sunog nga nagluntad sa Purok 4 Barangay Singkang Airport kahapon. Sunod kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Pletenia, 4 ka mga balay ang natupok sang kalayo samtang 4 man ang nahalitan. Dugang pa alas 11:56 sang aga sang nabato ng fire call kag alas 12:54 na fire out. Sa inisyal nga pagpangusisa sang BFP, nag-umpisa ang sunog sa isa ka kwarto sang ikaduha nga panalgan sang balay ni Florendo Javier. Natupok man sang kalayo ang balay sanday Alejandra Gotera, Noli Ferraris kag Judetha Librado. Nalita naman ang puluyan sanday Daryl Magallanes, Mario Magallanes, Marife Makilan kag Bernadette Iwayan. Pasalamat si Plotenia bungod ginapply sa mga tanod sang barangay ang ilan natun-an sa training nga ginpatigay naman sang BFP. Nagapabilin sa gyapon nga problema sang transport sector sa siyudad sa Bacolod kung paano makabangon sa ila ginasaligan nga palangabuyan in kaso ginman nga ipatuma na ang General Community Quarantine sa siyudad umpisa sa Mayo 1. Sunod kay Jesse Ortega, Secretary General sa Sentrong Samahan ng mga Super at Operator Negros con Estone, ini nga concern ang ilan na ginpalambot sa komitiba ni Councilor Dindo Ramos nga nagpatigan sang meeting kahapon nga adlaw bilang kabahin sa preparasyon sa tiun nga hindi pagpaboran sang IATF National ang extension sang Enhanced Community Quarantine nga ginapilar sa syudad. Doon ni Ortega, magluwas nga limitado lamang ang kanamuon sa ilang mga miyembro nga pwede makabiyahe sa idalom sang GCQ. Limitado man ang income sa mga driver bangod sa padayon na pagpatuman sang social at physical distancing. Ilabi na nga wala man sang plano nga magpanubo sang arkila ang mga operator sang salakyan. Sa katapusan nga balita lokal, wala nagalaom ang 32 anyos nga certified public accountant kag part-time teacher sa College of Business and Accountancy sa University of St. Lasal nga si Bebelan Madera nga makapasar siya sa 2019 bar exam kag malaki pa sa top 10. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod kay Madera nga taga Barangay Tangub Syudad sang Bacolod, nagibit na lang siya upod ang iya ginikanan sang makita ang iya ngalan sa listahan sa mga nakapasar nga ginpagwa kaapon sang aga. Sa pagsaysay ni Madera, una siya nga nag-self-review umpisa bulan sang Mayo tubtub Agosto 2019, bangon nagabulig pa siya sa gamay nga negosyo sang iya ginikanan, kag bulan na sang Setyembre sang nagpadulong sa Manila agud mag-review. Dugang pa ni Madera, nagmasakit siya samtang naga-review para sa bar kag sa ikatatlo nga Domingo sang eksaminasyon, naka-eksperyensya pa siya sang ginatawag nga carpal tunnel syndrome, kundi nagapalaniga ang iya natuong nga kamot kag hindi makasulat, rason nga samtang nagakuha sang exam, nagpangamuyo siya nga makatapos lang sa pagsabat sini. Plano ni Madera nga magsulod sa Public Attorney's Office bangod sulod sa iya, gusto niya maeksperiensyahan ang tanan bag-o mag-private practice. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:16. Sa ato naman nga mga ka-aksyon mahilig bala sa kape, ang black coffee ato nga ginarekomendar sa inyo. Kaya ning black coffee gali, manami ni siya para sa pagpanubo sang risgo sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Kag manami man ni siya, friendly ni siya sa aton nga atay, nagapanubo pang sa risgo sa makatapikan kita sang diabetes, nagabulig pa panubo timbang ha. So kung black coffee gani, ang ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo lang ni siya nagaisahanon nga black coffee nga may mangosteen. So Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. 32 ka mga health workers na patay bangod sa COVID-19. Samtang mga higher educational institutions magabukas sa bulan sa Agosto. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Life.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:20. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, naka-record ang Department of Health sang 32 ka mga health workers nga napatay samtang hiyara sa trabaho sa pagtinguha sang gobyerno nga matap na ang COVID-19 sa Pilipinas. Ang mga napatay ginabugusan sang 24 ka doktor kag 7 ka mga nurses. Nagsaka naman sa 552 ka mga healthcare professionals nga na-infect sa COVID-19. Sa nasambit nga kadamuon, 571 ang nurses, 548 ang doktor, 97 ang nursing assistants, 60 ang medical technologist, 30 ang radiologic technologist, 18 ang respiratory therapist, 17 ang midwives, kag 11 ang pharmacist. Ang nabilin ng 200 ang inalakipan sa mga frontliner, kaangay sang barangay health workers, administrative aides, kag utility workers. Nagdanga naman sa 254 kapanibagong nga kaso sang COVID-19 ang na-record sa Pilipinas. Sa record sa Department of Health, naglambot na sa 8,212 ang kadamuon sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Nadugangan sang 28 ang panibagong nga napatay, kag karon mayara na sa kabilugan nga 558. Mayara naman sang 48 ka naka-recover, kag sa kabilugan, yara na sa 1,023 ang recoveries sa COVID-19 sa Pilipinas. Ginpahayag naman sang Department of Health nga posible hindi na malambot asang ahensya nga magpatigayon sang 8,000 ka COVID-19 test kada adlaw sa katapusan sa bulan sang Abril. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, bangod sa maramo nga isyu, kaangay sang pag-downgrade sang operations sang Research Institute for Tropical Medicine sang nagliligan nga semana, naapektuhan ang kadamuon sang ilang na patigayon nga test.
Duha man ni Vergere nga ang average numbers ang COVID-19 test sa pungsod kada adlaw ani kapabilin nga manubo sa 5,000. Sa piyak sa ang hindi malambot nga testing capacity, ginpahag ni Vergere nga ang pag-abot sang Gen Expert cartridges makabulig sa pagsaka naman sang testing capacity sa lokal. Nadugangan naman sang 40 ang kadamuon sa mga naapektuhan sang COVID-19 sa iban nga pungsod. Sa records ng Department of Health, Abril 29, yara na sa 1,644 ka overseas Filipino workers ang kumpirmado nga positibo sa COVID-19 sa 46 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga record, 1,011 ang padayon nga ginabulong sa ospital. Kagasuno sa DFA, 434 man ang nakarecover sa amo nga masakit. Napulo ang dugang nga napatay kag naglambot na karon sa 199 sa kabilugan ang napatay bangod man sa COVID-19. Nakapauli na sa Pilipinas ang masobra 300 ka overseas Filipino workers alin sa Ethiopia adlaw sang Miyerkules. Sunod sa Department of Foreign Affairs, nakabalik sa Pilipinas ang 312 ka OFWs pagi sa chartered flight. Ang mga repatriates ang nagatrabaho sa isa ka railway project sa Ethiopia. Duang pa sang DFA, ginsabat na sang employer ang mga OFW ang chartered flight papuli sa pungsod. Ginapangunahan naman sang Philippine Embassy sa Egypt ang biyahe sa mga OFW kabulig ang ilang partner agencies kag mga otoridad sa Ethiopia. Sa iban pa nga balita national, ginpahayag sang Commission on Higher Education nga madawon sa mga higher educational institutions sa pungsod ang magabukas sa bulan sang Agosto apang sundon ang flexible learning methods sa tunga sang paandam sang COVID-19. Sa idalom sang flexible learning methods, ibase ang sahi sa pagtudlo depende sa kasarang sa mga manunudlo kag estudyante. Sunod kay CHED Chairman Prospero de Vera nga silingon sang flexible ining kombinasyon sang online kag offline activities bangod indi tanan maka-access sa internet. Dugang pa ni De Vera, ini ang ila nakitaan nga solusyon sa pihak nga nagapabili ng krisis bangod sang COVID-19. Ginaduso naman sa Torwin Gatchalian nga dapat gamiton sang DepEd sa homeschooling ang radyo kag telebisyon. Sunod sa senador, bangod wala pasang kasiguruhan ang pabukas ang klase sa Hunyo bangod sa COVID-19 crisis, dako ang papel sang radyo kag telebisyon para sa pagtudlo sa mga kabataan. Doon pa ni Gatchalian, ginasaad sa prangkisa sa mga radio kag TV nga 15% sa ila airtime ang dapat ipain para sa pagtudlo. Ginhalimbawa sini nga mahimo gamiton ang las 10 ang aga para sa mga dapat matun-an sa elementarya pagabot naman sa las 2 ang hapon ang para naman sa mga high school students. Nakapasar ang 2,103 sa 7,685 ka mga bar examinees sa tungbulan sang Nobyembre. Nanguna sa exam ang nag-graduate sa University of Santo Tomas, Legazpi nga si Median Azores nga nakakuha sang rating nga 91.5%. Insundan ni Princess Fatima Parahiman sa University of the East nga nakakuha sang 89.5% rating. Kag ang ikatatlo naman si Myra Baranda sang UST Legazpi nga nakakuha sang rating nga 88.8%. Samtang isa ka bakulod noon ang top 10 sa bar exam kag ining kilala kay Bebelan Madera sa University of St. Lasal nga nakakuha naman sang 87.4%. Nalakip naman ang duwa ka pari sang simbahan katoliko sa masobra 2,000 ka mga examinees nga nakapasar sa 2019 bar examinations. Ini sila amo sanday Reverend Father Victor de Guzman sang Diocese of San Fernando de la Union kag Salesian Reverend Father Abundio Bacatan. Sa Facebook post sang Diocese sang San Fernando de la Union, ila ginapanginbulahan si de Guzman amo karon ang parish priest sang San Nicolas de Tolentino Parish Church sa Balawan, La Union. Samtang si Bacatan ang nadestino naman sa Don Bosco, Dumangas, Iloilo. Siya man ang nagserbe bilang administrator sang Don Bosco Technical College sa Labangon, Siyudad sa Cebu. Naibaluan nga ang resulta sang examination ang nagwa na kahapon nga adlaw. Ginpaisol naman sang Supreme Court sa 2021 ang 2020 bar examinations bangod sa COVID-19 pandemic. Sa isa ka bar bulletin, ginpahayag ni 2020 Bar Chair Associate Justice Marvin Leonen ang pagpaisol sang bar exam ang bangod sa nagataas nga COVID-19 cases sa pungsod kag ang social kag economic disruption nga gintugas sang pandemic kag enhanced community quarantine. Ginpatag ni Leonen ini nga ang magahatag sa Supreme Court sa nagakaigo nga tion kag makahimo sa
sa mga adjustments kag nagkagaigo man nga preparasyon para mangin safe ang pagpatigayon sang bar exams. Ang bago nga schedule sang exam mag-iga-anunsyo sa Hunyo. Plano sang Korte Suprema nga patigayon ang exam sa Manila kag syudad sang Cebu. Samtang ginpahayag ni Cebu Governor Juan Garcia nga nadugangan sang 37 ang bago nga kaso sang COVID-19 sa probinsya. Kalakip na diri ang 18 ka miyembro sang sikat nila nga dancing inmates. Una diri, na-report nga masobra 200 ka mga persons deprived of liberty sa Cebu City Jail ang nagpositibo man sa virus. Ginpahayag naman sa Bureau of Jail Management and Technology, mayara naman sang kaso sang COVID-19 sa Mandawi Jail sa Cebu sa Quezon City Jail, Correctional Institute for Women kag New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Sa katapusan nga balita national, isa naman ka miyembro sang Aboso Group ang napatay sa enkwentro nga nagluntad sa Indanan, Sulu. Nagapatigayan sa operasyon ang mga tinawos sang 41st Infantry Battalion sang ila makaenkwentro ang ginabulubanta 20 ka miyembro sang Aboso Group sa barangay Tumatangis. Naglawig sang 9 ka minutos ang enkwentro kag sang uli nag-atras na ang mga Aboso. Sunod kay Major General Corleto Vinluan, commander ng Joint Task Force Sulu, na-recover nila isa ka M16 rifle nga may nakakabit nga M203. Isa naman ka soldadong napilasan sa among nga enkwentro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Inyong ginamatian aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.